Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Webes na kitapit sa 24 na sa bulan sang Pebrero tuig 2022 mga kaaksyon. Welcome diri sa Indio sining palatuntunan sa dinigilamang madugay dalontang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters kalakip man ang aton sining mga balita national gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa Indio sining palatuntunan mga kaaksyon. Kamusta mga kaaksyon ta sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag ka mga barangayan naton diri mga kaaksyon daw damo-damo ta kaso sining adlaw haw daw hindi ta makuan pa kay ti ay nano ini man pero sige lang hindi gid man taas gid nubo lang mga kaaksyon pero ti nagdamo-damo gawa mga kaaksyon karon pa ni sa hapon mahibaloan na kabay unta nga ti relax lang mga kaaksyon kay kabudlay isang sitwasyon do hindi mo maintindihan Kamustang mga kaaksyon ta sa probinsya sa Negros Occidental sa mga banwa kag syudad. Mga kaaksyon, welcome diri sa Indio sining palatuntunan. Kalakip man ang ato sining mga kaaksyon sa area sang Negros Oriental. Kamusta kamo dira mga kaaksyon namon sa Kanginan? Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Sabay pa nga timo ng halos kalabanan naton nga mga kaaksyon kay palanyagan na mga kaaksyon. Sige, sa mga kaaksyon ta sa isla sang Panay, sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, Antique, kag tubtob sa Malabutan sa aton sining pagwaragwag. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo sa aksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga
balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial dalon ta karon dugay-dugay balita gikan sa kay aksyon na Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa palayag ni Gob Lacson nga nagapanawagan nini sa publiko nga maghalong kon mag-alert level 1 na ang Negros Occidental. Kag Vice Governor Jeffrey Ferrer ginpanginbulahan ni Gob Lacson sa madinalagon nga Grand Rally sang unit team. Sa balita naman sa Bacolod City Hall, mga kaakson, karon dugay-dugay sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Art Tayhopon, opisyal nga komunikasyon gikan sa DILG nga nagamando sa pagpungko ni Pausi bilang konsyal na bato na sang talatapan ni Vice Mayor Elcid Familiaran last 10 sining aga. Sa BCPO naman nga balita, love triangle kunong motibo ho nga ginalantaw sang kapulisan sa Police Station 2 sa paglutang kagabi sang isa ka residente sa Proxigay, Barangay 2 nga nagresulta sang kamatayon sini. Hindi natong live-in partner yato do nadula man sa sa senaryo dinto siya nagpakadto ya ang live-in partner sining biktima sang pagluthang mga kaakson daw manok lang no. Ayo ang pulista wala lang basta bahala ka na da kung may sala ka kag tirohon ka ti bahala ka lang dira no wala ka gid puslon sa pulista. Sa nukpo naman nga balita ni aksyon na Brian Morden maglibin nga nasapuan patay sa Oriental may kaso sa Occidental. Atong duha galito maglibin partner tubla sa hinigaran kag binalbagan to nga nakitaan sa Sibulan Oriental may mga kaso gali sa Negros Occidental. Ay, puwerte, no? Kagapuluyan sa Kabangkalan, ginsulod sang armado ho, tagbalay gintayaan sang armas lutang, kag masobra 400,000 pesos nga pagkabutang ang ginkuha sang mga suspect. Sa patrol nga balita ni Aksyon Alvin Graba ginatos ka miyembro sang progressive nga grupo nagatipon or magatipon buwas nga adlaw para sa ika-36 anyos nga komemorasyon sang EDSA People Power Revolution. Sa balita naman sa area sang Sagay sa kay Aksyon Roger Gotib na dakpan sa illegal nga sugalho gin-inquest na subong nga adlaw mga kaaksyon sa dakbanwa sang Sagay. Sa balita naman sa unang distrito, igabalita ni Aksyon Nelson Patinio Comelec Toboso magapatigayon sang Operation Backlash sa bulan sang Marso. Sa balita naman sa nasyonal mga kaaksyon, Senator De La Rosa ginaduso nga ma-regulate ang e-sabong. Kag gobyerno wala pa ginarekomendar ang booster shots para sa 12 to 17 years old. 16 ka organisasyon nga ginagligar kalyansa sang National Democratic Front of the Philippines gintag bilang terorista. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banak Puling. Mga detalye sa aton siligin pang headlines mabatian sa dili gid lamang madugay mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang aton sining Facebook page kay tirahon tara dugay-dugay ang inyo sining mga greetings mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Kaligid lang nga kay ari ng resulta ho sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Huwebes, Pebrero 24 tuig 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 16 kag 36, liwate at 16 and 36. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon naton sa kay Gian Resisio, Ray Flores Baryoga, Michelle or Miss Maricel Yorpo, no? Kag Rofi Libran, may lang pagpamati kay Humalumina, may lang pag-monitor, Toto Daragire, Virginia, San Antonio Olpenda, and Nining Hani, no? Okay, sa kay Ray Baryoga, Ray Flores Baryoga, Rodora Sioco, Maria Victoria Paredes Ngo, sa kay Niepes A. Jasmine, and Gino Cornelio Benitez, no? Gino Cornelio Benitez, sa kay paring Ruel Seroma, Lynn Jovi Badayos, Maria Leia Marabailes Banaglorioso, Ronaldini Cor, Janice Española Cornelio, no? Kay Janice Española Cornelio, kag Erwin Noy Gonzales, kag Rowena Castillo de la Cruz. May lang pagpamati kay Prek Mandioya, kay Bon Shikes gid man Bon Shikes, no? Ayos, dagang salamat gid and sa kay dali lang ha, Nining Hani, ari naman kay na pa ni, no? Sige, nabasa tanan ni. Elvira Hilogo, salamat gid, no? Kag pamilya Benitez sa Sitio Palawis, Carolan, Kabangkalan, alin sa kay Gino Cornelio Benitez, kay Kagawad Imbong Jocampo, Humalumina, Elizabeth Gamala, and tamyaw lang si Winifredo Diaz sa iya sining kaadlawan subong adlaw. Halin sa kay Madam Elizabeth Gamala, Lunilata Rosan sa Corner Gatoslao, San Sebastian, no? JR Mainit Rihon, kag kay Miss Maricel Yorpo, greet siya lang si Papaya, kag Mamaya kag sa Agot namon dira sa Barangay Kamalandaan, Kawayan. Thank you gid. Salamat gid Miss Maricel Yorpo, no? And sa kay Herdelisa Castillo Mahilom, may lang pagpamati Herdelisa Castillo Mahilom from DSB. Sa kay Evelyn Tumakin Brosi from Sipalay, salamat gid. Paring Rowel Seroma, salamat gid paring Rowela. Ga-monitor siya sini nga mga tinion, no? And Jinky de Alagdon, may lang pagpamati sa kay Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, kag Doc Mayo, kag kay Alex Montesa, salamat gid, no? And sa kay Gino Benitez, niga tamyaw lang sa Benitez, di Jesus family, dara sa Carolan, Kabangkalan, labi na gid sa ugangan ko nga si Daddy Severino kag Mami LD. LC. Sige. Watching from Dumaguete ni si Gino Cornelio Benitez, no? Ayos, thank you gid. Salamat gid. And sa kay Stephen Santillan, may lang pagpamati Stephen Santillan, no? And Jinjin Siplo, may lang pagpamati Jen. From Moises Padilla, kay Jinjin Siplo. Kay Ronnie Timananghaya, from Bacolod. Salamat gid. Muman gyapon ng text siya lin pa kahapon sige, din pagid ni kay Nining Hani, no? Watching from Kuwait. Thank you gid Nining Hani, no? Raquel Villafuerte Martinez, salamat gid. Ga-monitor sila sa Tasoy Farm sa Purok 6, Barangay Alangilan, Bacolod City. Salamat gid, no? Thank you gid. Sige, daligid lang mga kakson, standbayan ay matagta pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay.
The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa atong sining pangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 12:15 na nga aton oras mga kaaksyon. Standby Aksyon Alvin Graba karon dugay-dugay mangin kaupunta si Senator Panfilo Ping Lacson, no? Diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon, no? Karon lang dugay-dugay, no? Kay mahina ang kalaban, no? Live extension of Coffee Mix anay kita, no? The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fretos ka miyembro sang progressive nga grupo ho, mga progresibong grupo magatipon buwas nga daw para sa ika-36 anyos nga komemorasyon sang EDSA People Power Revolution. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, never again to martial law. Ang muni ang isa sa mga unod sa mga panawagan buwas nga adlaw sa mga miyembro sa progresibo nga grupo sa idalom sa bagong alyansang makabayan buwas nga adlaw para sa ika-36 anyos nga komemorasyon sang EDSA People Power Revolution. Sunod diri kay KMU Negros Occidental Secretary General si Noli Rosales, luyag sang ila sininga hanay Action Rex nga maprotehan mismo ang kamatuuran sa istorya sang tiyempo sang martial rule. Nalakip na diri ang pagdumdum sa paghimakas sang pumuluyo para sa kahilwayan man sang demokrasya. Nalakip man diri ang legasiya sang people power itself. Dugang pagida diri ni Rosales nga buwas nga adlaw Aksyon Rex lauman ginabulubanta 400 tubtob 600 ka mga miyembro sang progresibo nga organisasyon ini nagikan sa Bacolod, sa Southern Negros, Central kag Northern Negros. Ang liwat magatipon buwas nga adlaw mga alas 9 sang aga halin kun dira sila magatipon sa Rizal Monument bala Aksyon Rex. Kag magamarcha sa Dalanon halin sa Rizal Monument passing through sa dalan sa Araneta kag magapadulong sa Fountain of Justice diin ang pila ka mga leaders sa mga naglain-lain man nga sektor sa progressive groups ang magpalayag man sang ila sining statement in relation diri sa EDSA Revolution Action Rex. Ari ang pahayag ni Noli Rosales.
nag-prepare kita no para sa buwas nga activity para sa ulugon ining sa Revolution February 25 kay pungod ari naman sa subong nagapadalaga naman no ang mga kabataan sa mga diktador no kung sa diin sila naman no ang mga ginahom gusto magpungko sa poder kaya ato niya gusto nga dapat ibalik na ang mga kinawatan hindi ang mga kawatan kag never again Marcos Duterte regime. By tomorrow, pila ang ginalauman naton nga mag-attend sang sining celebration sang EDSA People Power Revolution. Para sa mga 400 to 600 member ang matapos sa sining arali protesta para pagkimemorar no sang EDSA Revolution no dira magasugot kita sa Rizal Elementary School kundi alas 9 sa ngaga kag mga batsa ini alas 10 sa ngaga pakadto sa Fountain of Justice para dira mismo isaulog ang pagkimemorar kag mga ang mga tagsang sektor sa idalom sang bagong alyansang makabayan para ipaabot malapad tumuloy sa Bacolod noon na dapat dumdumon ang kasaysayan sang pungsod Pilipinas labi-labi ang kasaysayan sang mga Marcos kag Duterte nga dapat hindi na magabalik sa poder kag tulupod kita sa paghulag kag pamaningkamot nga hindi nga ibalik ang hindi nga team. Anong posible mangina panawagan sang bagong alyansang makabayan in line sa sining pagdumdum sa People Power Revolution? Ang amon nga panawagan no para buwas nga adlaw never again Marcos Duterte kag ang isa ibalik ang ninakaw wag ang magnanakaw. Kapahin kita lamang sa nga payag 3 ni Noli Rosales. Report gikan sa Action Alvin, Yes, sir. kamustang bangkay ni nakapakita ng live-in partner ya? Negative yapon aksyon Rex sa tulan to dito sa morgue sa isa ka punararya sa may Nagupod ko no to sa mga suspekto, but na gumatuod ni? isa pa na gani action Rex bisan ako kagina yawan ta hulat kagina sa bisan magpakikita lang dito bala sa punararya okay way pa man kuan abi luyag nila hibaluon man sa punararya kung anong service kagatanan bala o galing kay wala. Way ni pamilyang laki ni? May pamilya siya, aksyon na Rex. Kabataan niya lang, ara sa may Abada Sky. Way gid ka kanto da? Wala gid. Way gid siya sa nagpatulong dito, aksyon Rex. So, amo pa ni Sino kanining biktima Action Alvin sang paglutang ni kagabi? Donard Esquilla, aksyon na Rex. Donald? Jonard. Jonard? Oo. Iskilia? Oo. Pila edad yan eh? 40 anyos. Oo, depende ni karon aksyon na Rex basi pa lang may magibisan isa ka membro sang pamilya ang magpakikita man dito aksyon na Rex sa punirarya bla kay mo man ang ginahulat man ni pakagin. Ay grabe no. Oo, yawan ta hulat sin ko Kaya may ganin pa mga report ko nga nabato nga daw nagsunod ni ang live-in partner ni sa suspekto nga duha ka bilog. Agoy, amo ni mga balantayan. Oo, i-check mi sa pulis kung nakabato na sila sang information na. Yes, aksyon na Rex, no i-check ta ni para ma-double check ta gid ang ining information aksyon na Rex. Amaning balita gikan sa patrol ini si aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man nga bahin sang Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat din Aksyon Alvin Graba. Balita sa patrol. Sa mga ka-aksyon ta, Aksyon Art tayo pon standby sa Bacolod City Government Center. Live Extension Super Fiber. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with Sa guest tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Ang balita ni Action Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center kay karon nga opisyal na nga nabato ng komunikasyon gikan sa DILG nga nagamando sa pungko na kay Pausi bilang konsihal. Tinabato na ni Vice Mayor Elcid Familiaran siningaga. Ambot kung ma-attend siya sa sesyon sang konseho sa masunod nga si Mana. Yaring kaundan sa report ni Action Art Tayhupon sa detalye. Action Art. Officially, as just siningag Action Rex na baton na sang talatapan ni Vice Mayor Elcid Familiaran ang kopya kag mando sang DILG nga nagapahamtang kay Pausi bilang tagtalo siya may ang konsyal diri sa syudad sang Bacolod. Sa dining electronic mail nga nabaton nila gikan sa DILG kon email, alas 5 pasado kapon tisirado na ang office ni Vice Mayor kag pagbukas ang staff siningaga dito na nabaton ang kopya sining communication. As a matter of fact, siningaga si Pausi nagbisita na dira sa opisina sang iya sininga amay. Nausunod rin ka Vice Mayor Elcid Familiaran sa tiyon nga mabitbit na ni Pausi ang iya sining off-taking o pag-take off niya bilang konsyal sang Bacolod. Automatic officially mangin miyembro na siya sang council kag mahimo na nga mag-report tira no sa iya opisina para magtrabaho. Siring ni Vice Mayor Elcid Familiaran may mga inug-turnover sila dira nga mga kinanglanon sa office ni Councilor Pausi kag magluwas sina maka-attend siya sa ila sining session sa parabuton via Zoom or kung hinali nga mag-resume gid man ang face-to-face session dira sa konseyo. Asto kung ano nga committee nguyatan kay ang committee ni Councilor the late Elmer C. Ara malang na sa Vice Chair ginawatan desidihan para Action Rex ang member sa council. Yari si Vice Mayor Elcid Familiaran. May email na nagabot Action Art 5:10 in the afternoon, but ang physical ang acceptance from the DILG was received by my office only this 10 a.m. So anytime, pwede na siya open sang i-office diri. Only that nga I will need the out of office. As of now, ang committees which was chaired by the late LRC is handled by the vice chair and member. So it's up to the council if para lang na open na panihatag sila. Next session ninyo, ma-participate na siya. Pwede na. Ara ng out of office. Pwede na siya office tayo. Sa parayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran yung parayag pa sa vice alcalde nga mas labing maayo kung kompleto na ang miyembro katapos ang sanggunian panlunsod. Agod ang gindesignate sa ilang atag sa mga komitiba, ila ini matrabaho. Ti din si Pausi. Ara na nagkagtulo sa office sa Canada. Ti pro nagambal na sa? Mo pala ang basihaslon mo sa kay dadya kay kapila na ko mag-text siya. Tuloy may number na ko di. Dolin para sang nagligad nga tingwa ni Action Dales man sa iya mo. Di ba sinagligad, way pa to siya kay way pa officially na baton mo. Apo Sang iba vice. niya kung nara na gid man kag ti ginabisan pa wala komunikasyon ga issue na yung statement si Pausi ano ni siya member sang committee on silent man eh. Tikon, ako gani ako na kuya, bisan way tagala ang DLG siya na siyata, nakwapon. Paano mabalans ang Bacolod nun ang manugbulos konsihal man? Kago na kuya, kinanglan ko magtawag sa ako Action Rex, tawagon mo kuya si Councilor Arte nga daan mo. Oo ti Councilor Sina na siya, Councilor Pausi, no? Ano nga kung gani, hasta pa sa May ang ila pagpungko na, no? Hasta pa June kay may isa kabulan pa na. July pa officially mapupulos ang sunod mo. Kaya makin mo na, kadugay pagali na. Ugay pa, basi pa sa mga kalabutan mayo, magkambal sa kami siya. pa-interview, how much more pagapapili sa konsyal, anong matabo sina sa ulihiman, sang syudad man? Lantawon tani ko makahunigin man siya within this days
Kaya para mabatian naman. Ang kuya kay Councilor Pausi ni amo gilang nang ginaayo kag ginatawgan sang katapos ang media daw wala pa sa iya sa ayo. Wala tong ka magunay siya. Wala nung tunos ang tingog ya. Pero pilang kaso sang COVID-19 subong sa Bacolod? Ang latest kinagihambal, real-time nation next depende na kung pilang yung pagwasan DOH, pero 14. 14. 14. Tinubo-nubo gyapon Galing Ani. kay mayo gid kung kaysang zero bla. Amo gid. Naga single digit lang kita. Bay pa parang at least pag-abot sa February 28 pagka-March Oo, 1. ay nagkakulugan nga 14 ginaibutang karon no sa reports ng DOH. Action Art? Nadulaw. Amo na sa action next, why na nagkakahulugan kay kung kaysa kundi ginapadala na sang kuan bala sang una abanse na gina-forward sang laboratory, pero kung may arakat of time ang DOH, basi ang iba nila kipwas naman na ya. Wala no ang gakatabo. Samantalan karon ang parehag reason taga EOC kag pinapagid ka ma-report gikan sa Bacolod City Hall. So natayupon magkaksyon din kaman nga bahin sa Pinas labuton ka sa amon balita ng serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino o nasa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Action Art Tayhupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center, mga kaaksyon. Sige sa mga kaaksyon ta, ariblaho, pwede ba lang maghubi na may dadidad na? The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ato ang taring balita ni Aksyon Marlon Genovea, si Gob Lacson, no? Hindi pa gid dia nangin mahipos ang gobernador kung sino ang suportahan sa mga presidential candidates para sa May 9 national and local election. Ambot na no pang gina way pagidya si Gobernador Lacson kagabi si Vice Governor nagpalayag na and ang alkalde sang syudad way pamangani no dog nilag pa, no? Dire kita na yo, Gob Lacson, nagapanawagan sa publiko maghalong kung mag-alert level 1 na ang Negros Occidental. Kag Vice Gob Ferrer, ginpanginbulahan ni Gob Lacson sa madinagaon nga Grand Rally sang unit team kagabi. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Marlon Genovea. Aksyon Mar. Pagahulaton ni Governor Robong Lacson kung ano man ang desisyon sa ulihis ang National Interagency Task Force ako na NIATF sa alert level status sa Negros Occidental sa pagsunod sang bulan sang Marso. Prote ang pagpati sang kalabanan nga laban-laban mag-alert level 1 na ang Negros Occidental pagod sang sige-sige nga pagnubo sang aktibo nga kaso sang COVID-19. Ang sabay ni Governor Bo Lacson suro sa iya mas pagamayuhon niya kung tande mo
nga magpabilin lamang sa alert level 3 o kung alert level 2 ang Negros Occidental kay hindi pagid dapat magatag sang kumpiyansa ang mga tao diri sa probinsya kay way pasang kasiguraduhan kung balabadulan gid ang virus no kung ining COVID-19. Ambal pa sang gobernador ginatugyan niya initanan sa desisyon sang NIATF na posible may baluan sa masunod nga adlaw antes matapos ang subong nga bulan sang Pebrero. Sa datos sang Provincial Incident Management Team nagapakita nga as of kahapon Pebrero 23 may ara na lamang sang 534 no 574 na lamang ang active cases sa COVID-19 sa Negros Occidental. Yari si Governor Bong Lacson. I prefer to stay in alert level 3. But since they gave us alert level 2, I prefer to stay in that level. No? I always like to remain cautious, no? Especially during a campaign. You know, somehow, at least there's a reminder to be careful under an alert level 2. But if you say alert level 1, then we're really practically back to normal. No? So, again, it's just a reminder to everyone that COVID is still around. Our numbers are going down, yes, but anytime it can go up if we don't take care of ourselves. Sa ibang nga balita, luyag ipalabot ni Gov Lacson sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer ang pagpahibulahan tungod sa sunod sa iya Manidalagol kung successful na grand rally sang unit team kahapon sa mga syudad sang Bacolod. Di hambal ni Gov mismo siya kita ka nakamutik kung paano nagmanidalagon ang ining grand rally kag paano nangin malipayon ang pila sa mga pareho niya mga public officials nagpatigayon sila kag nagpalayag sang suporta sa tandem ni BBM Sara. Yari ang pagpangibulahan ni Gov Lacson. And by the way, I would like to congratulate Vice Governor Jeffrey Ferrer for a successful grand rally for his unit team. No? We all saw that, media also saw that. In fact, he was so happy, his adrenaline was so high, he even performed on stage. And he's now labeled as a rock star. Si Gov Lacson Rex correct ng ibo sa ring hambal no waay pa nagwagid siya sa ring tinaga kung sino ang suportahan niya kandidato sa pagka-presidente no kung sa kay BBM waay na naya kay manti kahapon waay sa magtambong pero pagpati Action Rex kag sa habyog sa hambal sa tono ni Gov Lacson Lini Robredo no kay before mag grand rally ang BBM Sara Action Rex sambal ni Gov nag-istoryahan na sila sang mga pareho mga officials pala sa first district no binigid ni Mayor Renato Gustilo sa San Carlos, Congressman Gerardo Valmayor ag dito Action Rex kinambalan nila kung sino suportahan nga kandidato tanan nga mga public officials dara sa my first district Action Rex suportado ang BBM Sara nga amo ni desisyon nila kay hambal ni Gov ang nagpangabay sina wala sa liwan kundi si former first district Congressman George Ledesma so samahin niya hambal niya Lini Robredo suportahan niya based sa statement kahapon nga ginpagwa ni San Carlos City Mayor Renato Gustilo. Sa laban-laban ang mugid man Action Rex ang matabo sa ulihi kay hambal ni Gov Lacson ang grand rally sang grupo ni Vice President Leni Robredo diri sa Bacolod sa masurod pa nga bulan kag kon mayara siya sang imbitasyon nga mabaton matambong siya. Yari si Gov Lacson. Especially after former Congressman Jules Ledesma manifested that he is for the unit team. Yeah. And so everybody follows in the first district. No? So it's okay. That's their personal choice. You know, they'll campaign for their candidates. I'll campaign for my candidate.
Alitagikan sa Kapitolyo, probinsya lang ka-aksyon yung aksyon na Marlon Hiruya. Mga ka-aksyon sa din kaban sa Pinas, laputon ka sang amon, balita ka servisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Marlon Hinuia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sige, daligid lang kay Arina mangin kaupod nato ng DZRH Manila upod kay Senator Panfilo Ping Lacson no, sa interview mga kaksyon. Nasa ating linya mabigan, Senator Ping Lacson, ang Chairman ng Senate Committee on Defense and National Security and Committee on Senate Accounts. Senator Ping Lacson, sir, magandang umaga po sa inyo, Senator. Makay, magandang umaga sa iyo. Sa mga nanonood, nakikinig, magandang umaga rin. Yes, sir. Una nga pala, ayan, anong stand nyo, Senator, sir, dito sa pagbababa ng alert level dito sa Metro Manila? Ngayong bumababa na po ang COVID-19 cases. Basta science-based, walang problema. Kung talagang, alam mo, siyensya yung pangunahing nasusunod dito eh. Kung sa pagkaakala ng mga health experts natin, sapat na yung yung suporta ng siyensya tungkol sa pagbaba ng alert level papuntang 1, suportado tayo lahat yan kasi sabi nga ng NEDA, di ba? 11 billion na nawawala sa isang linggo. Opo. Kapag tayo naka-lockdown o kaya mataas ang alert level. Mm-hmm. Kaya lugmok ang ating bagsa, ating economy ngayon. Ayan. Anyway. Yes, tama yun. Mm-hmm. Kaya dapat lang. Kaya ang nagsusuporta talaga, kung napansin mo, Finance Secretary, DTI Secretary, Labor Secretary, Tourism Secretary. Ito yung halos bumubuo ng mga economic team natin eh. So talaga sila magsusuporta dyan kasi nga hirap na hirap sa economy natin. Mga economic managers natin sang-ayon na luwagan na. Pero ang mga health experts naman mukhang tutol. Anyway, hintayin natin kung ano po maging decision nila mamaya, Senator. Banggaan talaga yan, Lakay. Talaga, sabi ko nga, walang trade-off between health and economy. Yung banggaan talaga pagdating sa mga alert levels. Ang lagi nagtatalo dyan, yung health at saka yung mga economic managers natin. Ayan. Senator Ping, sir, ayan, ngayon po ay unang hearing ng Senado sa mga nawalang sabungero, ha? At balita po namin, kayo nga po ba ay dadalo dito sa Senate hearing nito, Senator Ping? At ano ba ang mga bagay-bagay na dapat nating malaman dito sa pagkawalan ng sabungero, Senator, sir? Totoo yun, Lakay, Deo, talagang atin kasi, alam mo, dyan ako nanggaling sa Philippine National Police. Opo. Alam mo, pagka 31 tao ang nawawala ng walang trace. Malaking hamon yan sa Philippine National Police, sa buong law enforcement community, as a matter of fact, na walang trace, hindi natin malaman kung nasaan at wala pang resolusyon. So napaka-importanting malaman talaga natin anong punto dulo nito, yung nawawala mga sabongero. Actually, hindi yata mga sabongero, parang ito yung mga nagmananari. Yung nagtatari, yan yata yung mga nawawala eh. Yan, alam po namin na malawak po yung intel bilang dating PNP chief at dating chief ng PACC. Wala pa bang lumalapit sa inyong testigo para magbigay po ng karagdagang detalye sa pagkawalan ng mga sabungero, Senator, sir? May mga information po mga pasok here and there, pero kailangan ng validation. Kaya mabuti na rin at tumawag ng pagdinig yung pamalit sa akin na chairman ng Public Order and Illegal Drugs, Senator Pato. Senator Para talagang matingnan ito. Kasi alam mo, maraming na-unearth pagka nagkakaroon ng legislative inquiry. Maraming natutuklasan Kaya mainam na rin na mabigyan ng atensyon ng Senado. Ayan. At napasadaan nyo ba, Senator, sa yung lugar ng Laguna at Batangas, ha? Ayan, balita namin ayan, panay din ang ikot dyan sa probinsya ng Southern Tagalog, Senator, sir. Yan ang sorties namin. Kaya sa Monday, kung hindi nga nagkaroon ng hearing ngayon, dapat nasa kami ngayon Dapat nasa Quezon. Pero pina-reset nga ni Senate President dahil mayroong pagdinig na gagawin sa Senate. At saka maghahanda rin siya doon sa kanyang debate naman. Yung debate ng mga vice presidential candidates. Ako naman Sunday naman kami, 27. So kailangan din talaga ng konting respite, ika nga, sa mga sorties.
Ito na ba yung debate sa sponsored by Comelec, Senator Ping, o iba pa? Hindi, ito yung CNN debate. CNN debate. Hindi pa ito yung sponsored ng Comelec. Although, hindi raw deducted ito sa time kasi nirecognize ng Comelec. Kaya, mainam na rin. Saka first, ito na face-to-face eh. Harap-harapan talaga kami doon. So, mainam na rin na talaga magkaharap-harap. Ayan, oho. Mas maganda yung face-to-face para mas ramdam yung tension. Ay, tension tuloy. mas kita talaga kung sino ang mga laman ng sinasabi, Senator Ping. Totoo yun. Napaka-importante. Maski hindi face-to-face, nagkakaintindihan naman kung sino may laman, kung sino wala eh. Sa bagay, ayan, Pero balihan ko lang yung pag-ikot niyo sa Southern na Tagalog. Una nga pala, Senator Ping, dyan din nawala yung ibang mga sabungero nga pala. Batangas, Laguna, ayan. Di ba maraming sabungan dyan? Quezon, ayan. Mostly Laguna, yung mga... Laguna. Santa Cruz, Laguna. Yung sultada yata doon, no? Doon nanggaling. Mga nanggaling Quezon yung iba, nanggaling Bulacan yung iba. Yun ang mga naunang information. Kausap na namin yung provincial director ng Laguna eh. Humingi kami ng konting briefing. Aside from yung nakita sa CCTV, mukhang ligaw din sila. So, importante talaga na magkaroon ng pagdinig dito. Sa experience sa ganitong klase ng issue, Senator Ping, ang tagal na ito, ha? Abay, more than, meron pa daw last year na nawawala. Ito yung mga buhay pa kayo ito, mga patay na. Kung isang taon na nawawala, medyo, ewan ko, medyo malabo siguro. Kasi isang taon na walang kontak sa pamilya, medyo mahirap ng, mahirap ng paniwalaan na sila'y makakakontak pa. Iyan ang malungkot dyan. Kasi kung buhay pa yan, di siyempre, nag-aalala yung pamilya. Ayan, nagsasalita na sa media yung mga kanilang pamilya. Humingi ng kung kanilang tulong. Kasi mahirap paniwalaan na hindi ko kontak sa pamilya eh. Opo. Hindi ko lang na mawala. Tiyak na at naandyan at makakakontak, may kakayahan na kumontak. Tiyak na ko kontak kasi alam mo naman tayo yung mga Pilipino, di ba? Tayo, pamilya talaga lagi nasa isip natin eh. Totoo po yan. Alam na ayaw natin nag-aalala sa atin. Ayan, sa iyong pag-ikot sa Laguna, Senator Ping, ayan, alam po niyo dyan, nakita yung Laguna, di ba? Nakita na ba yung posibleng maging solusyon sa madalas na kakapusan ng tubig sa Lamesa Dam, gaya ng mga nangyayari ngayon? Ano kaya ang pwede natin gawin dyan, Senator Ping? Ulan ang talagang inaasahan lang natin eh. Minsan nga, di ba nag-artificial tayo, yung artificial rain. Sa cloud seeding. Artificial rain, yung Philippine Air Force. Medyo may bago na yata ang teknolohiya. Dapat talaga, kaya ako pagdating sa budget deliberation, ang inuuna ko talagang punan o augment ang pondo, yung research and development eh. Pag-iwanan tayo eh. Maki sa ating agrikultura. Lahat ng sektor, medyo napag-iwanan tayo dyan. Kaya import tayo ng import eh. Nawala na yung masagana 99 nung araw. Ngayon, nung galing kaming Santa Rosa, Nueva Ecija, yung awardee na farmer doon, naka 300 siya, 300 kaban. Record holder. Paano ginawa niya? Yun na dapat tularan at dapat suportahan ng gobyerno kung anong ginawa niya. Isipin mo, masagana 99 yung panahon ng ni dating President Marcos. Pero ngayon, wala na yung 99 nga lang yun, hindi pa nga 100 eh. Pero ito, naka 300 siya eh. Sa isang hektarya. Sa isang hektarya. Ayan. Sa inyo nga pagdalo sa Laguna, ayan, balita nadaan kayo dun sa Biotech Research sa UP Los Baños. Ano pa ang dalan at isa ito sa mga pinasyalan niyo, Senator Ping? Inimbitahan ako kasi ang dami ko na i-augment na dyan, yung tawag ko doon, institutional amendment, hindi pork barrel yun. Kasi yun nga research and development. Ang dami natin mga may PhD doon, nandun nga sila na yung iba nagbabalak na mag-abroad kasi walang suporta yung gobyerno. Pinasyal kami doon sa laboratorio. Pinakita sa amin yung mga equipment na binili na nila. Kasi malaki na i-augment ko taon-taon mula ng 2018, 2019, hanggang dito sa 2022. Bilyon ang naibuhos kong pondo dyan sa pamamagitan ng yung realignment. Kinuha ko doon sa alam kong masasayang lang yung pondo. Diyan ko nilagak. Matagal na nila ako inimbita Tama-tamang nasa Laguna kami noong isang araw. Noong isang araw, tama. Ayun, pumasyal na rin ako doon. Nagpasalamat sa akin yung si Director Marlene Brown at saka yung mga tao doon.
Pinakita sa amin pati yung mga finished product nila dahil doon sa mga research nila. Yung mga binhi, pataba, tunay-tunilada na napoproduce nila. Ito yung nakaligtaan. Ito yung nag-iisa sa Southeast Asia lakaya. Hindi ng Pilipinas. Isipin mo, nag-i-import tayo samantalang ang gagaling na mga mga scientists natin, mga PhD. Ipa isang kulang Wala man lang mga MOE, yung ating mga doktor. Mga doktor na may PhD, no? Opo. At yun nga, yung iba medyo demoralized, nagpapaalam, hino-hold lang nila. Tapos wala pa nga mga equipment, wala pa yung laboratory nila, gahol na gahol. Yun, kaya ako naimbitahan doon. Dapat wag natin pabayaan to. Katulad ng IRI. Ayan, di ba? Sikat na sikat ang IRI nung araw, Senator Ping. Yung mga eksperto sa agriculture sa Thailand, sa Vietnam, kalapit natin dito sa Southeast Asia. Diyan nag-aral at nung in-apply nila yung kanilang pag-aralan sa IRI sa Los Baños, gumanda ang kanilang agrikultura sa kanilang bansa. Ay, sinabi mo, Lakay. Alam mo, pangalawa tayo sa pinakamababa sa rice production. Ang naungusan lang natin, Myanmar. Kasi ang production ng Myanmar, 9.9 million metric tons. Opo. Tayo, nasa 18.8 metric tons, metric tons. Sorry. Tapos yung Thailand, nasa 30 na sila. Wow. Yung Vietnam, nasa 40 na. Wow. Isipon na pag-iwanan na tayo sa atin nag-aaral yung mga yan. Yung wala kasi suporta nga Kaya sinasabi ko nga lagi, di ba, yung research and development, pag-ukulan natin ng pansin. Pag scrutinize ko ng budget, alam mo lang kung ilan lang bahagdan o porsyento yung binibigay natin para sa research and development. Pagkalahatan na ito, Opo. ay kukumpara mo sa national budget, 0.4%. Dati nga yan, 0.38% lang ang international standard, at least nasa mga 2% pan lang, ilagak natin sa research and development. Opo. Oo. Kasi mas yun ang PNP ako. Sabi ko, ano ba itong research and meron kami directorate for research and development. Talaga? Ano trabaho? Mag-google Mag-google ko anong bibilin. Sa halip na pag-aral para mapatibay yung... Kaya ako, malaki support ako lagi sa DOST Gusto ko nga i-centralize yung research and development. Merong talagang nagsi-shepherd lahat. Hindi naman natin alisin yung research and development na pondo sa DND o kung saan mga sangay. Pero at least, merong isang nagkukumpas, ika nga. DOST yun Nasa kanila yung mga scientists natin Ang problema, yun nga, kulang na kulang ang suporta. Ewan ko ba kung bakit gano'n ang polisiya natin. At tama ka, Senator Ping. Siguro dapat tutukan din natin. Katulad nito, pandemya. Ang DOST, pinagmamalaki nila yung virgin coconut oil, nakatulong. Yung ibang mga damo-damo, tawa-tawa dito, nagagamit natin. Ba't hindi natin gawa ng research ito at ang DOST, ang gobyerno mismo ang gumawa ng mga gamot para sa pandemya at iba pang karamdaman, Senator Ping. Yan yata talaga ang kulang natin. Yan talaga kulang. Kasi kung virgin coconut oil, baka pwede lang i-enhance, Yan nga po. Talagang, ito yung hindi lang panggamot, kundi ika nga panlaban sa pandemya. Ako nga nag-file ako ng bill. Ito, in-sponsor ito, pinakiusap ng DOST. Yung Virology Institute. Hindi nga nare-report out sa floor. At least naponduhan siya. Meron ng front, naka-front end na. Nandun na sa front yung pondo. Kung sakali maipasa to sa susunod na kongreso, at least may nakabang ng pondo rito. Yun lang maganda rito. Pero dapat maipasa yun kasi virus ang pinag-uusapan natin. Tapos virology nga yung dapat pag-ukulan ng pansin. Marami tayong researchers, sayang. Ayan. Yung mga scientists natin, inventors natin, Senator Ping, napahabayaan. Minsan, ibang bansa pa na kinabang pagka kinuha yung kanilang invention. Ayun ang irony. Pupunta na ibang bansa, doon mag-iimbento, bibili natin. Samantalang mga Pilipino yun. Nakakalungkot talaga. Yun talaga, isa sa policy namin talaga, yung policy direction. At maski nung ito senador ako, talagang taon-taon yan ang sinisisi ko Dagdagan natin ang pondo ng yung research and development kasi napaka-importante niyan. Ma-enhance yung productivity natin Kasi kulang tayo sa productivity. Di ba ang panlaban sa inflation, dalawa lang naman Kailangan yung productivity natin maayos para na sa ganon, hindi tayo bili ng bili, galing sa labas.
Nagkaroon tayo ng import-dependent mentality. Maski magkulang sa bigas, import. Magkulang sa gulay, import. Maski meron naman tayo rito. Siyempre mo ba yung carrots? Import pa ba naman tayo ng carrots? Ay, opo, nagreklamo ang farmers natin sa Benguet, ha? Oo, nakausap din namin sila nung nasa Baguio kami. Ano pong reklamo nila, sir? Ayun nga, pinapatay sila sa halip na tulungan, pinapatay sila. Ganun din sa Santa Rosa, Nueva Ecija. Yan ang common na hinaing nila. Sa halip na tulungan sila, alam mo merong, di ba yung RTL, Rice Tarification? Po. Mayroong naka-earmark na pondo ron yung 10 billion galing sa tariff para sa rice import. Kasi inopen na eh. Yung 5 billion doon, ang tinatawag doon, yun ang pang agricultural machineries. That's on top of yung nakalagat pa sa pondo sa national budget na 13 billion pa. Nilalagyan ng pondo yan eh. Anong ginawa? Nagpadala ng mga rice millers. 800,000 ang bili. Mga portable ito eh, pantulong. Yung tillers, yung hand tractors, lahat. Hindi pa nagagamit, sira na eh. Di, kalokohan na naman. Ang nagpa-procure kasi lagi, national government. Dapat yan, i-download natin sa local. Sila naman nakakaalam kung anong kailangan ng mga farmers nila eh. Totoo po Bibili yan. sira. Gagamitin minsan sira. Tapos walang pang-repair. Ako. O tapos, procure na naman sila, gagamitin na naman yung pondo sa kaban ng bayan para ma-justify na naman yung pag-procure, pagbili. Ewan ko ba? Hindi ko maintindihan yun. Yan nangyari sa bansa natin eh. Kasi pagka daw may importasyon, may komisyon, Senator Ping. Totoo, ganun ang bottom line eh. Basta merong quota, quota ng bigas, quota ng mangyano, quota ng gulay. Sino ang bibigyan ng permit yan? Di ba sila rin? Sa taas? Totoo po yan. Ayun ako. Anyway, sana kung kay Palarin, matigil ang mga ito. At isang buwan ang tumatakbo ang kampanya Senator Ping, ha? Abay, kumusta po ang katawan? Kayo ay 73 na pala, ha? Ayan, pero mukhang di kayo napapagod, ha? Kaya. Ano ba sikreto niyo, Senator Ping? Naiwanan nga yan. Naiwanan niya mga kasama ko sa lakaran eh. Talaga? Dahan daw lang ako maglakad eh. Ayan. Kaya lakay. Okay. Kasi lakas mo ako. Good. Si Senator Tito Sen, ayan, golfer yan, kaya malakas din ang katawan yan. Sanay sa lakaran yan. Si Senator Tito Soto. Tama, katawan ni Tito Sen, tama. Ayan, okay. So, saan po ang ikot nyo ngayon, Senator Ping? Susunod namin Quezon, tapos pa Bicol na kami, papunta ng Bicol, Interbisaya. Pa Bisaya na kami. Okay, Senator Ping Sen, maraming salamat. Good luck and good morning. Maganda umaga po sa inyo. Thank Ingat you. po kayo. Thank you, Lakay. Maraming salamat. Mga kaibigan, Senator Ping Lacson, ang chairman ng Senate Committee on Defense and National Security and chairman ng Committee on Account. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:56 ang atong oras. Standby na aksyon na Brian Morden, aksyon na Eric Magbanwa, kagang atong sining nga mga out of town reporters mga kaksyon. Porti na to, gasalyada na ang Russia na sa Ukraine mga kaksyon. Ambot ko na nung matabo sa mga may mga Pinoy pa nato sa Russia kag sa Ukraine na. Pero siling sang mga amigo ko linga damo pa kami de. Ay porte. Sige ang Pilipinas bantay lang ini kung maglala ang sitwasyon ti evacuate man ang mga Pinoy didto sa Russia kag Ukraine mga kaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dali lang may tisianay kulang brang imo sining lawas ang vitamin C. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato
sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pilaka. Ayos! Sige, manamyaw tanay sa mga kaaksyon naton sa kay Bibi Gregorio Yolo, no? Dara sa Poblasyon DSB. Salamat gid, no? Thank you man, Bibi Gregorio Yolo. Kay Meriano Mihika, linya perdi na manok mo, gobernador. Siling ni Mariano Mihika. Paring Piding Filisario kay paring Binjia. Halong manda parekoy sa Marikina kagyapon dira sa Manila. Thank you gida. Salamat gid paring Binji Filisario, no? Fernando Lombre may lang pamati tamyaw lang sanday Jovet Lombre, Badi Midel, Nini Midel, Palito, Lanasa, tanan sang dako, dako. Ambot kung lapit-lapit ka mo da sana sunugan to nagliga, dako dako man to sa dakbanwas ang silay, no? Vanessa Mayo, may lang pagpamate kag kay Sir Otay Benedicto and to my brother Bert Mercado Herrera. Salamat gid. Thank you man, Vanessa Mayo. Jocelyn Libon Dispoho, Christine Minies Villalobos, Cativer, sa kay Donald Cabasag, and Novem Juanitis Maghare, dira sa Barangay Ginpanaan, Alakasilianan, kag sa pamilya Maghare kag Juanitis, no? Okay, thank you gid. Cellphone Susana, Marilo Trabilia Catinoy, Atia Kim Eriman, Mr. Milili Oligo, Kairos Flaque, may lang pagpamate kay Mel Alamilio sang CDH kag sa gwapa kong amiga Georgia Gargasiranes, kay Kairos Flaque. Sige. Si Sir Milili Oligo ga monitor live dira sa Banis Cafe sa Barangay Tangob. Kay Rofi Libran may lang monitor, no? Sige, dali gilang mga kaaksyon, standby anay, manumbalik kita sa diri gilamang madugay. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato
sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ining sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa ato sining pagpangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time launa 17 ang aton oras kadtuan tanang balita ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa maglibin nga nasapuan na patay sa Oriental, may mga kaso sa Occidental man ho. Kag puluyan sa kabangkalan ginsulod sa armado tigbalay o tagbalay gintayaan sa armas kag masubra sa 400,000
pesos kag pagkabutang ang natangab sining mga suspect. Yaring countdown sa report ni Aksonda Brian Morden sa Nokpo. Action Bri. Action Rex, nagpangatubang gali ini sang kaso ang mag-live-in partner nga nasapuan patay dito sa may sitio Ata-Ata, Barangay San Antonio, Banwasang Sibulan, Negros Oriental, pinalikdan nga adlaw. Sunod pa din ni Police Captain Eliende Rebosquillo, hepe sa Kabankalan PNP. Ining lalaki nga si Bobby Batalia may kaso Action Rex nga pangawat sa Himamaylan kag Banwasang Hinigaran. Samtang ining si Jennifer Barzola naman may kaso sa idalom sang illegal nga droga. Pero ang ini nga mga information Action Rex based ini sa pagbangusisa na sang Binalbagan PNP matapos mahibalaan natin may ara sang taga Binalbagan nga nagkalasapuan patay dito ya sa Oriental Negros. Pero sa Rodrigo Rebosquillo, kung ano ginman nga mga kaso abing ginapangatubang sining duha, siya hindi man siya pabor nga kinahanglan patyon gid kung amo ginman ang pinakarason Action Rex. Din papangkot maraton kung may record sila bala nga nagtagadula ining mag-live-in. So Rodrigo Rebosquillo, madumduman niya mga 3 na kabulan ang nakaligad. May ara gid man nakalambot ka information sa ila sini nga talatapan nga nadula ini sila, pero wala nahibalaan kung anong manner sa pagkadula. Inibalas laging pick up, ginabdak o kung naglakat gid lamang Action Rex. Mahinumduman nga ining si Jennifer Barzola kag Bobby Batalia nga sakwa na lang nga patay sa Oriental Negros nga nakagapos sa ila sini nga mga kamot. Ginbusala ng ila sini nga baba gamit iya sa masking tape kag ginputos ang plastik ang ila sini nga mga ulo, mga ka-action Rex. Yaring palayag ni Rebosquillo angot sini. May nakapamilya pero mga kailan nakabulan di mo kapsyon na bulan. Isugan na dili So sa pinila wala sila wala sila sa amon. So ang lalaki doon na sa mga panong sa grand siya na pagmakaagi naman sa kriso. Sa sila sa Binalbagan, sir. Sa Binalbagan, sa farm, sa Mamaylan, may kaso na nagsasara ng mga pangawat. Pero nakakaagi na siya rin sa okay. Ang mana lang, sir, nung anak. Ang mana, ang record sa amin sa iyo, ang porsyon sa palayag ni Rebosquillo angot sini. Samtang sa ibang nga balita dito sa syudad sang Kabankalan, Bisaya ka mag-live-in partner maniho ang sinulod sang hindi pagdubo sa 4 ka mga armado dira sa may sitio Patay, Barangay Kabugaw, syudad sang Kabankalan, mga alas 11:40 kagabi. Pebrero 23 kag gintayaan ini sila nga duha sang armas luthang samtang nagapulupungko sa gwa sa ila sining puloy-an. Anyways, ang biktima diri kilala sa kay Herboy Roldan, 27 anyos, pero ang asawa o live-in niya diri wala na mensyonara. Sa pagpangusisa sang Kabankalan PNP, ining duha yara sa gwa sang puloy-an sa mo sila nga 10 oras sa nag-abot ining mga suspitsado nalataya sa armas luthang kag ginabalan nga magsulod kag sa didto na sa sulod ini sila ang insugo nga kuhaon kag ihatag ang ila sining kwarta. So tinakuha nila so sila nga report nga cash ini Action Rex nga 400,000 pesos kag isa ka cellular phone. Din pamangkot pa nato ng hepe sang Kabankalan PNP nga si Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz kun nga may amo sila kadako nga kwarta kag wala sa bangko. So kay Cruz ini sila ang naganegosyo sang livestock o kon kasapatan
kag wala na sila ideya kung nga wala na bangko ining nasambit nga kwarta. Ining mga suspitsado armado allegedly sang 12 gauge shotgun, kalibre 45 kag 38 nga revolver. Nakabunet ini sila, hindi makilalan Action Rex. So napadiri kay Cruz nga may persons of interest naman sila nga may posible nga sila di ang nagapang-hold up dira sa may area sang barangay Hilamunan. Kag iban pa nga nagkalanabo sa nagligad nga bulan kay daw ka ang bugos kag ang daw ka familiar or may similarity rather ang mga naghitabo nga pang-hold up dira sa nasambit nga lugar Action Rex. Sa sini nga mga tiriyon padayon pa nga ginaimbestigahan sa kapulisan ini agod sa pagpasaka sang kaso kon sigurado na gid ini mga suspitsado amo gini sila ang nagsulod sa nasambit nga tuluyan. Pagkaroon ng tingog ni Cruz angot sinya. Sa La Castellana may ginlabo, magulang ginlabo sang manghod. Kag sa syudad sa San Carlos, i-check na karon kay bypass operation, siguro mga 8 katao na naman ang nagkaladakpan pero i-confirm patay na. Balita gikan sa Nokpo, Action Brian More nag-report, mga ka-action din kaman sa Pinas. Labutan ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Nokpo. Matapos ang balita sa Negros Occidental Provincial Police Office. Kadtuan tang balita sa Bacolod City Police Office. Update sining pagpatay bla sa isa ka personal sa Purok-Sigay, Barangay 2 kagabi. Love triangle kunong ginalantaw nga motibo sang kapulisan sang Police Station 2. Yaring kaunda sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Oh yes, Aksyon Rex, why ka na time na eh? Why na eh? Oo, pasok ka na eh, no? Oo, gani. Sige, birawan na niwa. Kaya ginapakita subong sang station number 2 ni Police Lieutenant Jonito Pastrana, ang Deputy Police Chief sa station number 2, ang ining live-in partner ni Jonard Isquilia, sa diin amo ni siya ang gilutang kagabi dira sa may area sa Purok-Sigay, Barangay 2 nga nagresulta sa isang kamatayon. Sa TV sa Action Radio, suno sa kaya Police Lieutenant Jonito Pastrana ang posible makaatang ini sang shed light kasanagan sa kaso nga paglutang pagpatay sa kay Isquilia, ang live-in partner sini Action Rex kay prayo sa sining insidente katabo kagabi dogin pagwa ini ang asawa sang sining live-in partner sang sining biktima kag amo to nga nagsulod ining mga persona nga amo ang naghimo sa nga krimen. Ang ginalantaw din Action Rex sa Love Triangle bangod nga nakabaton sa information si Pastrana nga ang live-in partner may ara man live-in partner nga na priso ini sa kaso nga drugs nga suno sa kay Pastrana may kapasidad nga magpahimo sa sining krimen sa papatay sa kay Isquilia Action Rex. So Love Triangle diri ang ginatanaw nga motibo sa sining insidente. Yari sa Pastrana sa interview sa Action Radio. Balita subong sir, ang ginapukusan ta ang motibo nga love triangle. Love triangle, considering ining aton na biktima, ang ginaupod-upod nga nilang babae, partner man dati sa grand personality nga ra subong sa prisuan. At ang background sa isang biktima sir, although may kaso ni isang gambling dati, pero bati sa komunidad na mabuhat yung isang tao, kung daw wala man ito sa record sa police station na engage sa illegal nga droga sa pagbaligya. Siguro nagagamit-gamit man, pero hindi gidya nga siling na amamigid lang ka-intense ang iyang illegal nga aktividad. Inahimo niya sa daan ng errand boy, dira sa community, nag-atulo pa nag-og, ginasulan, nakatapos niya pa manday, tuluguan lang sa dira so kalala ni sa mga barangay official na magbukat nga tao. So ang tala niya lang siguro, kay nakadiklit niya sa partner niya na amo to ang may illegal nga ginaobra. Ang focus na sa bonser, ginapangita sa ining babae, kay in fact, pagsulod niya sa kagabi, kay laara man yung babae, pagwa siya, pagkatapos pagwa, gintira inibayan ng biktima.
Aksaray si Police Lieutenant Junito Pastrana, ang Deputy Police Chief sa Police Station number 2. Ang inyong kakson sa Bacolod City Police Office, ako naman si Action Eric Magbanwa Nagasiling, mga kakson sa di ka mga bahay sa Pinas, labuton ka sa amo balita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, salamat ginaksyon na Eric Magbanwa sa mga kaksyon ta Malakay Finance Corporation. Basi ko nag The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga tuantang mga balita gikan sa ato sining nga mga out of town reporters. Unahon tang balita gikan sa syudad sang Sagay, no? Kay Aksyon Roger Gotib, mga kaksyon. Ini may kang tanan sa operasyon sang illegal nga sugal ho gin-inquest na subong adlaw ang kaso batok sa sining suspect, mga kaksyon. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Right, kinapatigan karon nga ma-file ang kaso batok sa tatlo tanan ka mga persona nga ini nagkalarakpan sa illegal gambling. Sa operation nga ipatigayon kahapon sa hapon 5:30 antak na sa bahin sang Rojas Street sa Barangay Poblasyon 2, Siyudad ng Sagay. Ang mga nagkalarakpan mo sanday rini Mahilom alias Dudong, 33 anyos sa edad, Jewel Saison alias Sivas, ini siya ang 52 anyos sa edad, kag residente sila sa bahin sang Rafaela Barrera sa Siyudad ng Sagay. Ang isa pa ginalakpan mo si Rimac Sario, 23 anyos sa edad, kag residente man sa Purok 16 sa Barangay Poblasyon 1, Siyudad ng Sagay. Pero sa report, pagiman sa pag-operate na Police Staff Sergeant Lerny Alat sa kag Police Staff Sergeant Jomar Ilom, sa idalom sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe, gin-operate ini sila bangod sang madamo lang reklamo kag report nga ang mga tao gatumpok sa sinangadalan tungod sa ila sining patigayon nga kara i-cruise kon hantak na recover ang tatlo ka mga coins gamit sa sining nga sugal tag ang 171 pesos gid lamang nga kwarta nga gamit mo bilang ebidensya sa pag-file sang kaso. Violation sa Presidential Decree number 1602 ang ila sinipagatubangon nga sa diin sa karon ginatingon sa kapulisan nga ini sila ang ma-inquisa sa bahinsang piskalya sa siyudad sang Sagay. Sa aton mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Guti Mega Report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon Roger Gotib sa iluhantang balita gikan sa kay Aksyon Nelson Patinio sa 1st District Comelec Toboso, magapatigayon sang operasyon baklas sa bulan sang Marso.
Yaring kaundan sa report ni Action Nelson Patinio. Action Nelson. Action Rex sa pag-aumpisahan sa Comelec at Tubuso ang Operation Bakla sa bulan sa Marso matapos nagpadala sa mga notices sa mga kandidato nga lapnagon nga nagbayular sa wala pagbutang sa lugar sa ila campaign material sa common poster area. Ginapahayag ni Maria April Perater, Election Officer sa Comelec Tubuso, nga may pila ka mga kandidato ang ila ginpahibalo nga voluntaryo ila kakason ang mga campaign materials kagibutan sa insakto nga lugar. Dugang pa ni Perater sa tion nga hindi nila makuha ang nasambit nga mga campaign materials ang personel na mismo sa Comelec ang magabakla sa among nga mga campaign materials. Yari ang dugang nga pahayag ni Perater. Hindi na makuha yung paano receiving the notice. So kami na sir makuha, resume nga ang candidate na utang. That is already considered a violation kasi hindi na sila kasi wala nila kinakura. Pero okay, kami nag-set pa kami notice and then ma-reply na sila upon receiving and pag ma-reply na sila. Ang pahayag ni Maria April Perater, Election Officer sa Comelec at Tubuso. Report gikan sa Banwa sa Tubuso. Kaaksyon nyo Nelson Patinio. Nagasiling mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pinas. Labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon ta, constipation ang problema ninyo, no? Kay balugid kita sina, constipation is a mother of all diseases ini mga kaaksyon. Ari ginatanay ta sinyo, Evergreen Herbal Capsule. Igintingob nga porsa sang pito para sa ikayong lawas, kompleto ang benepisyo. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imong lawas, himuon ang staff
drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga basic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radyo Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gani si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical, mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Nasa tamang serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining nga pangalagad, pasensya ginang way ta malabutana, kapigado gid sang orasan ta. O standby na sa This Is My Life, sunod na sa diligid lamang madugay, upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sini ka-aksyon sa kanginan, Aksyon Rex kantong mga ka-aksyon, sa diin kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sang Aksyon Balita. Banat. Bulig.